Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, health protocol sa mga LSI kag apor pag-istriktuhon sa probinsya. Travel protocols sa kagrota sa mga bus gina-finalize sa gobyerno probinsyal. Travel protocols kagrota sa mga bus gina-finalize na sa gobyerno probinsyal. Sa mga balita nasyonal, Pilipinas, target nga matap na ang COVID-19 sa 2022. Mga manunodlo ginaduso nga lakip sa prioridad nga mabakunahan. Sa balita international, Vatican, liwat ginpahayag nga wala ginapanugutan ang pag-upod sang may mga pareho sang seksualidad. Balita sa sports, Pinoy karateka, liwat nagpangibabaw. Balita entertainment, Miss Universe Philippines Rabia Mateo, target man makita ang iamay nga Indiano sa Amerika. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang tips kung paano magpili sang imos sundon. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Marso 17, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag Action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan, nga may lapta-lapta nga pagpanaliti bangod sang easterlies, kag localized thunderstorms. Mahinay tubtog kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong nakatundan na sidlangan ang maeksperiensyahan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtog kasarangan ang pagdapya sang balud. Sa ang adlaw nagbutlak lasay 3 kaina, magtutunod naman lasay 7 karon sa gabi. Ang temperatura mapatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Yung mga ka-aksyon nga naga-monitor dira sa Facebook, no? Kag of course, salamat gid sa aton nga mga ka-aksyon. Ang Aksyon Radio nakalambot na kita sa 500,000 likes sa Facebook naton nga page, yes. no? So salamat gid sa inyo tanan sa padayon nga pagsuporta kag pag-upod sa aton nga pagpangalaga, no? Pero last year pa lang yung Action Boy, nag 500,000 followers na tayo. Yes, oo. So subong, sobra na actually 600,000 followers. Ang ARD. Oo, nan. Sa mga Perfect. ka-aksyon ta na ya kay Yes. perting ila nga suporta sa aton. Especially ang Energy Funds Club. Perfect. Correct. Sige. Mga ano na sila Action Boy, mga loyal. Correct. Nga, ARB supporters. Sige, ikaw na da. Sige, good morning kay Alex Monteza, kay Michael Jun P. Season. Good morning, Maninoy. Dara sa may Shatu, Ilis Paraniake. Kay Athea Kim Iriman, good morning man. Homa Lumena, good morning sa imo. Naval Gumban, good morning. Kay Yudi Torta, good morning. Kay Lula Turing Dra. Maria Luz Grijaldo Makunat, maayong aga. Kay Ching Abelyar from Central Maaw, Valero family, good morning sa inyo. Kay Rodolfo Jaime Junior, good morning. Ari gamonitor sa program nyo. Pakigreet Jaime family sa Magsungay. Kag sa family Espanyola, good morning man. Araman si future attorney Francis Jake Amodia, good morning. Kaya Andre Polanco. Si Andre Siyempre Polanco na, ang oh. ginag-greet mo, Action Boy. Adre mo na sa gapon. Wala siya nag-unfor. Why? Halin na sa anto mo. Okay. Kay Baby Hodani de la Peña, maayong aga sa imo. Nagapamatis la subong nga. Aga. Wednesday. Good morning dira sa kay ABC President Ed Pregua sang Banwa sang Isabela, maayong aga dira sa imo. Sa kay Junel Halyurina, good morning man, no? Sa kay ihada ko Carol Montoya, good morning sa Quezon City. Sa Rochelle Evangelista, nga ako aga mute ang live nyo how. Para kay Explain. inabli sa imo action doors, areo, explikahan ta ka Rochelle ha.
Basta ganun may gina-endorse nga produkto, gina-mute na siya, no? Kaya hindi sa pwede sa Facebook. So, mute na siya. May produkto na nga gina-endorse. Gets mo, Rochelle? Gets ko. Ako lang masabat. Hindi siya sabat mo. Correct. Sa kay Jean Villaflor Piliejo, may agaman. Sa Aventura family ko nun sa Sunrise Murcia. Kay pakaisa niya si Wendy kay si Dennis. Good morning. Aling kay Ching Abelyar. Eden Sapanta Kasuyon. Good morning. Dira sa imo, no? Sige, sa pinaginpinan. Happy 16th birthday kay Marian Zapanta. Marian Zapanta sang barangay Pinaginpinan. Happy birthday. Maria Teresa Hofilenia kay Ma'am Vanessa Mayo, ari naman siya liwat sa second portion. Siling ni Rochelle, gets na gets kapos mo lang isbikahan kay Rochelle. Oo, Waya da, yun. Baby Odani de la Peña. Dra sa taga Mambukal ko no, family Odani kag family Kagape. Mayang aga dira sa inyo. Ang ako niya nga sa April 16 pa man niyo ang wala ang watch party nga ang ako niyo wala na. Kabakay na dangadan watch party. Ambay ko na sa Facebook sa April 16 pa dulaon ang watch party. Kaya si Kate Cardones, by the way, good morning sa imo. Kay Mary Joy Camero dira sa di nga si Mary Joy man sa Hong Kong. Sige kay Maria Coriza Lee. Good morning dira sa Malaysia. Oo. Kag kay Melchorita Ferrer. Nene Labrador. Ginatamliyaw ko sa barangay Bata, Purok, Riverside, Pamilya Labrador. Sige. Standby na sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapangunang mga balita lokal. Pag-istriktohon sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang ginapatuman nga health protocols sa mga locally stranded individuals o kon LSI pati na sa authorized persons outside residence o kon APOR nga nagasulod diri sa probinsya. Ini matapos maka-record ang sunod-sunod o kung ma-record ang sunod-sunod na pagsaka sa COVID-19 active cases. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, kalabanan sa managdugang sa positive cases ang mga LSI halin sa Cebu, kag may mga APORs man nga nagpositibo bangod sa hindi pagsunod sa protocols. Sa datos sa Provincial Incident Management Team, tuntub Marso 15, nagsaka sa 171 ang COVID-19 active cases sa Negros Occidental, samtang duwa pala na lamang ka mga local government units ang wala sang aktibo nga kaso. Nagpanguna sa may pinakamadamo nga active cases ang Calatrava nga may 22, Silay 15, La Carlota 13, Victorias kag Excelente nga may pareho nga 12 ka active cases. Ang Candone kag Don Salvador Benedicto amo na lamang ang mga banwa nga wala sang aktibo nga kaso. Gina-finalize na sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental kag Transport Group sa mga pagsulundan sa implementasyon sa travel protocols, lakip ng ruta sa magabiyahe nga bus. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, nagpatigayo na siya sa sinapol sa representante sa Vallecar Transit Incorporated kag mga managers sa North kag South Terminals. Pila sa mga ruta ang ginapropose amo ang Bacolod Cebu via Tabuelan, Bacolod Dumaguete via San Carlos, Bacolod to Zamboanga, Bacolod Canlaon via San Carlos, kag Sipalay to Cebu. Suno kaya Diaz, tugutan lamang nga makasakay sa bus ang pasahero kung makapresentar sang S-Pass o kung safe, Swift and Smart passage permit gin-download nga staysafe.ph kag negative RT-PCR test nga ginpagwa
72 oras antes ang pagbiyahe. Ginklaro man ni Diaz nga pagatunan pa sa gobyerno probinsyal ang mga proposal antes sa aprobahan ni Governor Bong Lacson kag ipadala sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6. So kaya nila nga i-implement and ang aton nga agreement is point to point ni siya, no? Bali terminal to terminal. Wala siyang pasakaay in between, wala pa naugay in between. Kabahin sang payag ni Provincial Administrator Attorney Refando Diaz II. Samtang ginpahayag naman ni DOH Region 6 spokesperson Dr. Mary Jane Juanico nga wala sang may na-report sa bugos nga riyon nga nakabatag sang adverse effects ang bakuna kontra COVID-19 sa mga health workers. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Juanico pila na kaadlaw sang ginumpisahan ang vaccination sa mga health workers kag wala sila sa may nabaton nga reklamo nga may naglain ng pamatyag. Dugang pa ni Juanico, ang mga bakuna para sa una kay ikaduhang nga dose ang napadala naman tingob sa tagsa ka mga recipients sa din nalakip ng syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Dugang pa ni Juanico, halos 100% sa mga health workers sa mga provincial hospitals ang nakapabakuna na. Wala sang kailabtanan ng Western Visayas sa damlag lang gulpi nga pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni DOH 6 spokesperson Dr. Mary Jane Juanico nga wala sang may pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. So kay Juanico, ang Western Visayas ang ulihin naka-record sang 3-digit cases sa pang Marso 4, 2021 sa diin naglambot sa 128. Ang average naman yung cases sa Western Visayas sa kada adlaw ang yara sa 60. Sunod pa kay Juanico, kalabanan sa mga nagapositibo ang mga asymptomatic. Madumduman sa itong Sabado, Marso 13, ang naka-record sa masobra 5,000 kakaso sa COVID-19 ang Pilipinas nga mga pinakamataas sa nakaligad nga 7 ka bulan. Sa mga dugang maraton nga mga balita lokal, magapatukoy naman kung mag-establishar ang syudad sa Bacolod sa centralized state-of-the-art nga cold storage para maakomodar ang mas madamo nga COVID-19 vaccines ngayon bakal sa Bacolod sa tiyon nga niya mag-abot na. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, ang inaplano nga cold storage ang sarang makaakomodar sang 2 ka milyon ka doses ng bakuna. Sa karon, ang temporary nga cold storage ang yara sa Annex Building sa Bacolod Government Center. Ginapaabot ni Sorongon nga sa katapusan nga bulan sang Marso mapakita sa publiko ang bago nga cold storage. Sa rimuluan, ang kada COVID-19 vaccine ang mayara sang required temperature para mapabilin ini nga epektibo. We're expecting na by the end of this month, we will be showcasing to you the state-of-the-art naton centralized cold room that is capable of housing at least 2 million doses of AstraZeneca, which we're expecting ang 650,000 doses na maabot nga pre-order sa city government sa Bacolod. Ang kabayan sa pahayag ni Dr. Chris Sorongon. Ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga mga tao nga nagalapaw sa Bacolod o kung nagalagaw sa Bacolod Government Center ang grupo sa mga pamilya ngaya ginakabig mas safe ikumpara sa mga tao nga yara sa restaurant o kung ilimnan nga hindi kilala ang mga tao sa palibot. Ini ang reaksyon ni Familiaran kasunod nga naobserbahan nga nagadamo ang tao sa Bacolod Government Center sa weekdays man o kung weekends. Pero sunod kay Familiaran na kay istorya na ini kay Task Force Discipline Action Officer Wilfredo Linggo kag nagpangabay nga i-deploy sa gabi ang pila ka miyembro sa task force agod magpahanumdom kag magsaway sa mga nagalapas sa minimum health protocol. Sunod sa BC Alcalde, may proposal man ini nga pangabayon ang bulig sang Poso Guard nga nagabantay sa NGC o kon patukaron ang sound system para magpahanumdom sa mga nagalagaw ang health protocols. Kung ng taon ng pamilya, mo iba ng kabataan nilang gagmay dalan. Mas delikado yan ara sa restaurant yan or ang ara sa ilimnan. Friends lang kamuya gagap na. Ini yung family ni one roof lang sila So not that dangerous. Kabahin sang pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Nagpakabay naman si Vice Mayor Elcid Familiaran sa Bacolod City Police Office kung sa mga station commanders nga magpatigayon sang press briefing para mapahibalo ang publiko nga hindi tanan nga insidente sa pagpanglutang sa syudad ang wala na sulbar. Ini matapos ang una nga pagsinapol para sa 2021 sa City Advisory Council kahapon nga adlaw Martes.
Ang ini nga council ang inabugusan sa nagkalain-lain nga law enforcement agencies, DepEd, DILG, Judiciary, Liga ng Barangay, kag iban pa. Ini separado man sa City Peace and Order Council. Sunod kay pamilyaran, chair sa mga council, base sa iyang ihibalo, mayara sa mga shooting incident sa Bacolod nga nasulbar man sang kapulisan. Para sa Vice Alcalde, dapat mapatag sa publiko ang mga kaso nga may crime solution, bangod yun na paminsar sa tao nga wala sa may nasulbar nga krimen ang kapulisan. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginpangabay sa sangguniang palunsod ang pagpatigayon sa Summer Trade Fair sa portion sa Bacolod Public Plaza, umpisa Marso 27 tubtob Mayo 30, 2021. Ang SP ang nakabaton sa sulat gikan kay Bacolod Bishop Patricio Buzon nga naga-endorso sang pangabay ni Nino Cuerpo, residente sang Bacolod kag requesting tenant nga magpatigayon sa mga aktibidad nga nagasunod sa istrikto nga health protocol, rules kag regulations sang Bacolod Emergency Operations Center. Kalakip sa ginaduso nga Summer Trade Fair ang Dalan Rizal sa plaza kag porsyon sang Dalan Katuslaw nga ginapanagiyahan sang simbahan. Suno kay Buzon ang pondo nga matipon sa aktibidad ang pag-ausaron para sa hospitalization, bulong, pagkaon kag allowance sa mga retired daga masakit kag tigulang nga mga pari nga nagatiner sa Domos Diez sa siyudad sang Silay. Sunod kay City Councilor Dindo Ramos ang chair sang Committee on Laws, magapatigayan ini sang public hearing sa maabot nga Biyernes nga adlaw para talakayon ang ini nga pangabay. Dugang pa ni Ramos, hindi niya luyag pangunahan ang ini nga pangabay, kag luyag mabatian ang bahin sang simbahan, City Legal Office, Bacolod EOC kag iban pa. Madumduman December 2020, sang gintugutan sang syudad ang pagpatigayan man sang Christmas Bazaar sa amuman nga lugar. Kung gusto niyo sa mga consulorship public hearing ko, para ipangitaan ko. Siguro kasi, ano naman sila, bazaar naman sila, summer bazaar. Nagigila, pandemic pa sa buong daan. So as of now, wala pa siya actions taken sa imo committee? Ayun ang gusto siya, Joe, sa public hearing ka mo na gusto nila. Isang pahayag ni City Councilor Dindo Ramos. Pilipinas, target nga matap na ang COVID-19 sa 2022. Samtang mga manunudlo, ginaduso nga ilakip sa prioridad nga mabakunahan. Ang detalye sa ato nagapangunan nga mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag
Good morning, Christine Minyes Villalobos, kag sa Energy Fans Club. Good morning. Ma'am Vanessa Mayo, good morning liwat sa imo, kag sa pamilya niya sa Barangay Tangub, sa pamilya Alvarez, kag Goles sa Silay, kag sa mga Herrera family, kag mga Mercado family. Sila sang Burgos, Libertad. Central Market. Dami. Thank you again sa 50 stars again send ni Ma'am Vanessa Mayo. Lalaine David Giliergan, shout out lang ko sa Barangay Felisa, Totong Uno. Happy birthday to me. Ay, Lalaine, happy birthday sa imo. Happy birthday Lalaine. to you, Lalaine. How that? Giliergan, happy birthday. Happy birthday, Miss Lalaine. Te, ano ay kita da? Ay, kilay. Baby Odani de la Peña, mangkot ko sir kung ano kinanglan magpuli sa Negros. RT-PCR test. 72 hours before ka magpuli, may RT-PCR test ka na. Naka-register ka sa Espas. Espas, may ara ka Espas. May ara ka Kag sang- stay safe, staysafe.ph. PH. That's Philippines tani mo yung ko tani. Okay. Philippines. Staysafe.ph nga application. Yeah. Pwede mo siya ma-download Action Boy sa Google Play kung Android ka or App Store kung iPhone naman yan. Amo na siya ha. Amo na kinanglan mo, baby ha. Yes. See you soon. See you We'll soon, see you baby. soon. Si JR Amador Dominador Alik. Greet siya lang pamilya Alik kag Nukil sa Barangay Nanunga, Hinigaran. Kagawad Melchor Baroka Rombines. Uy, si Kagawad. Kagawad King Oo. Rombines. Good morning dra sa imo. Ginagreet man ni Carol Montoya, si Mary Jane Abalayan, happy birthday! Happy birthday, go. Happy Ikaw birthday, naman kanta, Action Mary Boy. Jane, happy birthday! Mary Jane. Abalayan. Hindi Abalayan. Si Corazon Cordero, Nerebeth Garcia, Millicent Joy Alutaya sa Montevista Elementary School sa home site. Jig Are Salondaga, Bia Jonathan, good morning! Bia. Yes, Gimo Clarito, Mang Agaliwat, Pinky Teruel, watching live from Villamonte, Che Zamora, Mang Aga dira sa Pulupandan, Richard Daet Pacheco, Joval Trinidad, kay Jocelyn Song Comedia. Good morning, Ihada. Yeah. Vivian Ihada Pondales. mo? Teka, ginamaniноy ako mo. Okay. Ihada Sige. Vivian Pondales Gumban, Jen Oiseser, Belen Salao, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Joabel Vargas Bello, good morning kuno sa taga Hacienda Espanya sa Isabela. Eden Sapanta Kasuyon, nagrita na ni kay inang iyang birthday. Pilton Lipura, greet siya lang si Mary Grace Lulet, Sharon Ryan Boboy sa Pasay City. Joel Madalugdog, good morning dra sa imo. Sakay Rose Winner sa Germany, maayong aga. Sakay Glenn Santa Ana, paring Glenn, maayong aga man sa imo. Dra sa Bago City. Sakay Susan Jaime Allen sa Houston, Texas. Good morning. Sige. Action Boy, good morning man kay Ma'am Rona Rigida Trava. Dra sa may Valladolid. Araman Yes, si good morning. Yes, araman si Georgine Fernandez. Good morning. Kay si Miss Jocelyn Andrada. Miss Jocelyn Comedy Action Boy, good morning. Maninoy Boy kuno ay. Gadamo ng imo ihada. Sige lang ihada ko si Jocelyn eh. Ibang level. Amot maguto ni sila gurun bibot ay. Bibot komedya? Song. Bibot song? Oo. Okay. Tibasi. Iwasi eh. Rutsel Evangelista, good morning kuno sa iya mga paryente sa Guimaras sa Barangay San Lorenzo Evangelista kag Velches family. Hindi lang Velches na kadto tani. Hindi kita yaw pala into yung grupo ko guruay. Wala yung tugurong group mo. Ang Velches Beach, no? Sa Dina. Sa Guimaras. Vilches family. Vilches Beach, ama na? Velches Beach Resort. Philip Isulat, dira sa Buen Retiro, Talisay City.
Kay Migo Tawan Bolgalyo, good morning. Sugi after lang sa program ko no? Good morning, Manasyon Boy, kay Miss Rolibel Carpio Obedoza. Good morning. Kag si Donna Robles Prodigalidad sa San Diego, California. Ginatamyaw ni Jocelyn na song komedya. Ate Otto jakit gali si Bebot Migo ko Bebot song. Kilala mo na si Bebot sa una sa traffic na sa bitaw bla sa traffic siya nang gauyat sang kwan bla sang megaphone kag sige. Kaya di magtabok. Ay, true. Sa una. Wala hindi magtabok sa pedestrian line agi. Kami ang ginasang una yan. Basta Basta wala pa ko to sa ARB. Hara ka na. Why pa? Hara ka na. Sige, ara na lang Sige sakay sige sa mera ka pa da? Duwain ako di ako. Why ka na yan? Kaya May ko inugrit. kuha na ako nga watch party. Oo, okay lang na siya, Action Boy. Ang importante, happy Yes. and healthy. Happy and healthy. Oo. Kag- Kay si Miss Anbella. Anbella. Ara man siya. Good. Jennifer Lamayaw. Bebot sing ko. Bebot Song na song puro, na basta yan. na type po lang. Action Boy ng ganit naman. Star sender, mangli si Ma'am Anbella. Diba? May na siya, may nag-send siya star, of course, sa mga program. Oo, send na si Kwan, si Anbella. Standby. IB. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Target, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Target sa Pilipinas nga matap na ang COVID-19 sa 2022. Ginhimo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang palayag, dala ang promesa nga mas mag-aayo pa ang vaccination program sa mga masunod nga bulan bangod sa ginalauman nga pag-abot sang milyones nga doses ang bakuna. Sunod kay Galvez, ang 2021 himuon nga containment process, silingon dapat malabot ay natawag nga herd immunity. Duha man ni Galvez, target man sang gobyerno nga makasecure sang padayon nga supply sang bakuna umpisa bulan sang Abril. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga natigana na sa ikaduha nga dose ang Sinovac vaccines para sa mga nakabato na sa unang nga dose. Sunod kay Duque, hindi pwede nga mahatag sa iban nga mga healthcare workers ang Sinovac vaccines. Bangod 28 lamang kaadlaw ang interval para sa paghatag sa ikaduha nga shot. Apang ginklaro ni Duque nga hindi naman ini problema sa AstraZeneca vaccines. Bangod malawig pa ang interval antes ihatag ikaduha nga dose sa diin. Malabutan pa sa 3 ka bulan antes mahatag ang ikaduha nga shot.
Una diri panawagan ni Anay Health Secretary kag Iloilo Representative Janet Garin nga dapat gamiton sa gobyerno ang available nga bakuna agud mas madamo pa nga health workers ang mabakunahan. Ginpahayag naman sa Department of Health nga masobra 193 na kapinoy nga kalabanan ng health workers ang nabakunahan na batok sa COVID-19. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga tubtob sa tong Marso 13 may kabilugan nga 193,492 na ang nabakunahan ukon 34% sang ukon 1,125,600 ka doses ang bakuna ang nagamit na ukon na reserba. Gin-report sa DOH nga ang 90% sa among stocks ng bakuna ang napanagtag na sa mga vaccination sites. Ang sunod gindayaw naman ni Presidente Duterte ang National Capital Region matapos makahimo sa mataas nga COVID-19 vaccination coverage nga naglambot sa 70%. Samtang Marso 13 man, naglambot na sa 15,188 ka health workers sa pungsod ang natapikan sa COVID-19. Sa nasambit nga kadamuon, 14,762 ang nakarecover, samtang 82 naman ang nagkalamatay. Ginapalakip ni Marikina Representative Stella Kimbo ang mga manunudlo sa mga prioridad nga bakunahan sa COVID-19. Ini kaundan sa House Joint Resolution number 35 ni Kimbo nga nagapanawagan sa gobyerno nasyonal nga isaylo ang mga manunudlo sa A4 priority group sang listahan sang prioridad nga bakunahan. Nagapati si Kimbo nga kon i-prioridad ang mga manunudlo, magakahulugan ini nga ang pungsod mahimo makabalik sa face-to-face classes sang mas temprano. Ginapakakas ni Deputy Minority Leader Kagbayan Muna Representative Carlos Zarate kay Presidente Rodrigo Duterte ang mga ginapoint sa Interagency Task Force kay ibang pang-opisyal sang gobyerno nga dapat nagaserbi ehemplo sang paghalong sang publiko batok sa COVID-19. Sunod kay Zarate, publiko ang ginabasol sa gulpi nga pagsaka sa mga kaso sang coronavirus apang pila sa mga opisyal ang una man nga pasaway. Ginatumod sang kongresista mo sa PNP Chief General Jebold Sinas kag Presidential Spokesperson Harry Roque nga nakumpirma nga positibo sa COVID-19. Gintawag sang mamalida si Sinas nga epitome of impunity bagud magluwas sa una nga paglapas sini sa ginhimo nga Manyanita Party sa nakaligad nga tuig sa ikadlawan wala pa ini nag-agi sa health screening sang magpadulong sa Mindoro. Ginpahayag naman ni Zarate nga si Roque ang ehemplo sang isa ka pasaway bagod sa baylo nga mag-isolate matapos makumpirma nga may COVID-19 nahimo pa sini nga magsulod sa opisina sa din may paandam nga posibleng matapikan ang ibang empleyado sa Malacañang. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, magabato ng Pilipinas sa 1.4 milyones ka doses ng Sinovac vaccines karon nga bulan sing Marso. Ini ang ginalakipan sang 400 ka doses na gindonar sa gobyerno sa China kag 1 ka milyon ka doses na ginbakal sang Pilipinas. Sunod kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., Marso 24 ang tentative nga petsa sa pag-abot sang gindonar nga bakuna, samtang sa Marso 28 naman mag-aabot ang ginbakal nga bakuna. Ang unang nga batch sa Sinovac vaccine nga 600,000 ka doses na gindonar man sa China ang nag-abot na sa pungsod sadtong Pebrero 28. Ang ato nga manguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa
Good morning kay Mago Magos, kay J. Arnis Denisa. Good morning dira sa imo. Kay si Ma'am Vanessa Mayo, ginag-greet niya lang si Sir Noel Amar sa Canada. Good morning, Sir Noel. Kay Rona Rihida Trava, ginapatamyaw niya si Mr. and Mrs. Elvis Cagdora Patigas. Elmer Itones Regalado. Aga pa kami ga-monitor diri sa inyo sa Fairview, Quezon City. Yes, salamat gid Elmer Regalado. Kay Larry Rico dira sa May Bago City, good morning. Ma'am Kelly Jelly, mayang aga man sa imo dira sa US of A. Vivian Pondales Gumban, good morning. Rolly Istoya Intis, good morning kano kay Gladys Mocon Verdifrado dira sa Himamaylan. Sa kay Giselle Franco, kay Erwin Gonzalez dira sa Maaw, good morning sa inyo. Mga taga Maaw da, mayang aga sa inyo ha. Labi na sa mga kapihan dira, good morning. Gladys Noble, mayang aga man. Bia Jonathan, good morning. Daw ka malipayon gini kay Tuto Jonathan, no? John Abuana, ginapag-greet ka na si nanay niya Ludi Abuana sa Purok Progreso, Barangay Sumag, Bacolod City. Si kay Kagawad Mila Alit, good morning. Yes, Kagawad Mila, maayong aga. Si Febe Alvarez, may aga man. Dan de los Santos, dira sa Murcia. Kay Bro Edwin Miranda Senior sa may Minoyan, Murcia. No? Good morning, dira. Kumusta na ang aton dira nga plano para sa dira? Ako bibilog, bro. No? May plano kami sa no? Edmar Kilitar, watching live from Bago City. Great lang family sa Bedonia. Kay Ma'am Merlin sa Bedonia. Kag sa nagapangapida sa Igadalan. Oy. Huwag sila yakapiyan. Oy, Igadalan sila. Pero ti syempre, goro, gapungko man sila. Gara, Hindi man bot sila mga sa Igadalan, ga inom-inom, goro. Base ang kapiyan ara sa Igadalan. Or base ang ngalan sang kapihan, Higadalan. Correct. Amo gani. Pwede man na? Amo gani, pwede. May ara gani restaurant sa Kamangkalan, dumduman ko gid Dali di or Hapit di? Hapit di, oh. Hapit Sa den? di resto. Sa den? Before, Sa den nga, Lubanwa? sa Kabangkalan. Okay. Sa Igadalan din, so, may kalanaan sa Igadalan. Na. Meron sa may kalanaan sa Igadalan. Iyan ang ilan na sa mga kapamilya, sa classmate ko. Erlinda Heroy Imalay, amo na so na pinakaginahapitan. Meron naman tayo sa Imamaylan, niya katin-katin. Katin-katin. Kalanaan. Feeling ko goro, wala ka mo bangko. Katin-katin. Katin-katin na. Si Erlinda, gamamati sila sa bana niya, si Jerry Imalay, no? Anton de los Reyes, watching live from Liroville, Tacoling. Good morning kay Marlon, kay Cha, Rogelyn, kag Nina. Rizalina Alvarez from Minnesota, USA. Good morning, dira sa imo, Riza. Kay Rizalina, kala niya mo. Ang Rizalina, babae na sang Rizal? Hindi lang ko sure ha. Hindi ko mag-confirm. Hindi, ang Rizalina, babae, actually sang Rizalino. Yes. Sang sigurado da. Bata ni siya guro ni Rizal. Ang Rizalina. Check naman? Siguro eh. Okay. Ikaw lagid na. Kailan? Sa Ano? kaya naman ako nagi kuya watch party ya o balda nagi jang watch party kuya. Ay, Kaya nang mo sina. share na lang Man ko tong tabi si Lito Dayap be sa punta taytay ko nung ayos na. Good AM pa lang inambal ya. Awa. So may suggest siya dugay-dugay. Sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa detalya, balita international, liwat ginapanumdom sang Vatican nga wala ginapanugutan sang simbahan katolika ang pag-upod sang may parehos nga sexualidad. Suro kay Cardinal Luis Lodaria, ang prefect of the Doctrinal Office, nga wala sang poder ang simbahan nga maghatag sang pahanugot sa mga nagaupod nga may parehos nga sexualidad. Dugang pa sang the Congregation for the Doctrine of the Faith o kon CDF nga maghimo matagan sa importansya ang pag-upod sang parehos nga may sexualidad apang hindi ini legal. Gid painwala naman sa CDF nga ini ang isa kasahay isang diskriminasyon kag sabay daw nagpahanumdum lamang sila sang kamotuoran nga dala sa mga kasulatan sa simbahan.
Sa balita sa patag sa pagnegosyo, sarurot na naman ang presyo sa langis sa katatlong sunod-sunod nga adlaw, samtang ang nagadamo nga stockpile sa Estados Unidos nagdugang pa sa kabalaka sa risgo sang demand, samtang mga pungsod lakip ng Germany kag France nagpauntat sa ila COVID-19 vaccinations. Ang Brent crude nagnubo ini sang 49 cents o kung 0.7% sa $68.39 kag nagnubo ini sa 0.5% sang Lunes, samtang ang US crude nagnubo ini sa 47 cents o kung 0.7% sa 64.92 ang barrel. Ang Germany, France ug Italy nagaplano nga suspendihon ang injection sa AstraZeneca COVID-19 vaccine pagkatapos ng report sa posible malubha nga side effects. Sa piyak ng World Health Organization nagpahayag nga wala pa na establisar ang kangtanan sang bakuna sa sining mga side effects. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 48 pesos kag 66 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 17 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 26 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, duha ka bulan antes ang 69th Miss Universe, yara na sa mindset sa pangbato sang Pilipinas nga si Rabia Mateo ang iya mangin 2-in-1 purpose sa pagpadulong sa Amerika nga among venue sang Coronation Night. Sudo sa 24 years old nga Ilongga Beauty, una nga beses niya ini nga magpadulong sa iban nga pungsod, kag sa iya pahandom nga pungsod nga among Amerika sa diin iya nabaluan nga didto hamtang iya amay nga isa ka Indian. Wala siya sang ideya kung buhi pa ini, pero sa ulihin niya nga pagkahibalo, nagatrabaho ini bilang doktor sa Chicago. Nabaluan nga ang iya amay ang naghatag sa iya sa ngalan nga Rabia, nga ang buot silingon Queen o kon Princess. Sa karon, todo ang pagpreparar ni Rabia kalakip ng iya rampang nga ginbansagan nga Halabira Walk. Sa balita sa sports, padayon ang pagpanguna sa Pilipinas sa Ikata Tournament. Pagi sa Pilipino nga sa karateka player nga si James De Los Santos. Naglambot na sa siyam ang nakuha nga gold medal ni De Los Santos karon nga 2021 kag na-break pa sa niya kaugalingon nga record. Ini matapos mapierde niya sa Ikata Individual Male Senior si Domont Matias Moreno sang Switzerland sa bago lang natapos nga second leg sang Katana Intercontinental League Paris. Nakuha pa sini sa pinakauna kay Yunan ang score nga 27. Unas niya naperde sa elimination ang matiglawas ang France, Estados Unidos kag England. Balita espesyal! Energy action boy! Nambalan. Halabira! Rabia! Ang pagkatapan! Nambalan ka rin niya, halabira. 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 Halabira kay kuha ina sa Iloilo belang ati-atihan. Halabira. Sinulog. Ano na nang ano kanina sa Iloilo? Hindi, nang ano nang nag-animan Dinagyang Festival. Ano kuha kay taga Iloilo na ba si Rabia? Taga Bacolod, Kuya Bima. Hindi mo na siya halabira. Hindi kay halabira do Halabira. Wala ko ginamal Halabira Walk. do kalabira na yun. Halabira. Halabira. Oo, no? Kaya mo na tagal ako maganda sila no, kung magsaot-saot sila. Was gambal sila nga. Kaya balaw na dahil ni Steve Harvey. Nga. Now we are Miss Philippines with this Halabira Walk. Nanti mo gina. Halabira Walk. Pero i-briefing Text nga daan. Babala ka daan si Steve Harvey. Nga halabira. Halabira ina, hindi na halabira. Halabira. Rabia, Jonathan, ko naman ni Janice. Sige. Tod na. Nakalagaw ka man sa dinagyang sa una. Amo naglito, no? Ba't yan? Never pa ko naka-experience ang dinagyang. Dali kay, pareho na, nakakadto ko sa Cebu sa Sinulog. Kadto ko to Sinulog, ay makutunog kadto sa Sinautsaot. Kay damo tao. Actually, ang mamakala ang tamad ko sang damo tao. Sila ni Migo Tawanbol niya ang Miss Universe na nga taga Iloilo, hapit din sa Las Vegas. Bakla. Habi sa Las Vegas. Kapapanyapunan ka ni Wanbol. Yeah, Sister Wanbol. So, sige, sa ato niya balita, Special Action Boy, Ayambot, si Romlos Polesaw. Actually, pero hindi mo lang na-realize si nga ang Kuya halabira sa Iloilo nga kuanay, gadinagya nga kuanay. Gigagagin kuha ay. Actually, kakabatian ko na sa mga saot-saot. Hindi, ang imo lang yan daw, halabira lang yan daw. Siling mo daw. Ato ka smooth lang wala.
Kaya kung mga bakala, birado ka, ano ginaya, do ka, birada, ginaya. Oo. Sure, Reyna, black mo na ni si Romlos Polesa. Okay, honestly, kuno I really want to appreciate ko na. Hindi ni Jubal Trinidad niya, halabir pa. Halabir Mayroon pa. pa ginuwok nung halabir Ate pa. ka mo na reaction mo. Ako na sa drunken master ka na na yan. Ano na yung duyo. Dungling. Oo, na. Alam mo nang halabir pa nga walk. Oo. Aperte no. Sige. So, sige. Sa itong mga special, ari mga tips kung paano ka Pili. pili sa imong sundon o kung role model mo Black Action Boy. Di ba? Every one of us dumiyara, ganyan sang role model. Sinong role no? model mo? Akong kaugalingon. May Charot model ka lang. na. Ano ka, model ka? Ay, hindi pwede may model sa imo kaugalingon now. Ay, karon bagun. Sundo! Imo lang ulit Sundon yung ko akong mo. self, kaya I love myself. Chart. So, I'm a Action Boy. Ay, ano mo sabat? Sinong model mo? Role model mo? Si Mama. China all, kilig ka na. Padali-dali sa yang Gcash. Correct man. Okay. Nga lang ko dako doon si mama mo na kakay. Sa kamay pa ko. Pero subong siya, Action Boy, may gina-look forward ka ng mga role model mo. Mabisa yung mga work, di ba? Sino ang biyang gusto mga newscaster, di ba? Correct. Kaya sino yung muya? Ako? Hindi ko na paglawago kaya napatay na. Ay, di ba si mabuhi siya paglawag mo? So, sige. So, man siya Action Boy. Importante, bisan sino man na, basta makapaayo sa imo bala. Role model mo So, mga ba? tips na kung paano magpili isang role model. Yes, Action Boy. Go! So, una, Action Boy, magpili ka sa isa ka tao nga may arabla sang kumpiyansa sa ugalingon niya. Kag may Confidence. ability, gid siya Action Ability, Boy. oh. Kaya may maayo nga abilidad. Kaya na Action Boy, maka-help na siya sa imo to grow. Diba? Correct. So, ga-agree ka gin Action Boy. Kag, hindi ka balahatagan sang mga, hindi ka na yasang tao nga do ka lousy bala. Hindi ka, nando ka hatagan ka sa negatibo nga ano sa life mo. Kasi lang ka nang pili sa role model mo, high value pa target individual mo to. Ay na, do mo na Action Boy nga pagkapili sang ano yaman. Yung pilion mo gani. Muna, basing pilion mo dahil mga high value target Anya, anang yung individual role mo siya. model mo siya kay high value target. Ay, high value siya. High value. Pero Ay, dili. gina-target. So, high value target individual ni siya. At least high value. So, hindi na siya amoy Action Boy. Kiganto di karon sa pidi. So, amo na, magpili ka sa isang tao nga Look up. Yes, ganyan. kumbaga sa Tagalog pa hinahangaan bala na. Ina-idolize. And then next Action Boy, konsiderahon mo man yang imo nga tao nga pilion nga sundon, ando ka unique siya Action Boy. Kag bisan may nagakahisa siya, padayon na siya gyapon, wala bala wala siya bala fight back bala nga daw kung yaw yung daw ko na manda. Okay, mga kabataan sa Action Boy, mostly ang ilang mga idol, mga artista kag mga vlogger bala nga kisa pero man vlogger nga daw influencer pero wala man ga influence ang mayo, di ba? Ang ginatawag nila blang influencer la ko galingon pero hindi man amo gina-influence nila sa mga kabataan. Hindi mayo nila influence. So isa sa namin si Ihada mo wala Ivana alawi. Ay, Yada. Good morning, Drase mo. At ang nagpulubi siya. Kanami si kay once to Action nalantaw mo to iya nga vlog. Oo, maglantaw pulubi siya. ako maglantaw ka. Kung maghatag ka sa iya piso, mga limos siya mong, so i-times 1,000 yun na. So 1,000 pesos. Kung hatag ka 20, so 20,000. Kung kita na lang kami, bis natagaan ko pa sa 200. Tapos, ang pinakadako nga naghatag, I think, sa iya, 20 pesos. Di 20,000. So, 20,000. Tagayan. Oo. Si Ivana, no? Pero si Ivana. Muna, Kaya kung naghatag ko na sa iya, isa kalibot, 1 million eh. Pero nagdala lang siya check. Kita ko na bala sa may mga vlog bala nga nakita ko. May isa na ka ko foreigner bala nga nagapangayo kayo sa pagkaon. Pero ka mo siya kwarta eh. Kita mo na. Tapos ka makita mo mga Pinoy bala. Mas sila yung natatod nga kuan kita nga mga Pinoy. Pero makita mo lang good nature sa Pinoy bala. Nga kung wala ka, tagaan kaya. Tagaan ka sa Pinoy. Kita mo itong kabaligya to sang buko. Waligya buko bala nga ginangayo sa kay nagutom sa kay tagaan gid siya. Tapos bato-bato pick sila. Alain na ko nakita ko. Tagaan sa may man nga gabaligya mga fruits, gintagaan mo sa fruits. Na pamaklon. Okay. Ginpamakal pagtapos to pinamakal tanan nga prutas.
Binamakalan tanan nga bala nga ginabaligya ka prutas, ginpaisip ya, binayran, kag binalik ang prutas, na sige baligya nyo, di ba? Nice. May action boy nga, nag-ano siya yan, mga siya, bihatagan siya, sige, bato-bato pick tayo. Do kaga pag-pretend siya nga, nga daw, ano ba daw, may something, something. So, magbato-bato pick, kung mapwede siya, ginatagan niya 500, or sa kalibo. So, ano siya. Amo na maayo nga mga influencer, action boy. And then, next action boy, ang pilion mo, ang kabalo, makisama. Makigbagay. Makigbagay. Kabalo mag-interact sa ibang nga tao. Super namigid. Nakahibi ko no si Christine Villalobos sa vlog ni Ivana. Sige lang. Amukin akong daw kwarta. Kung daw wala ko kwarta, ma-vlog mo ko muna. Oo, bisan sa gamay nga bagay, action boy, mapalipay mo bala mga tao. Pero kita sige mo lang ako magdamo, ta kwarta, managtagta. Kita mo bala ang good nature nga sa mga Pilipino bala, no? Yes, action boy. Mga Pilipino dan action boy, hindi dalok ya. Amo na gani nga noon kita sa Arab lang gina welcome tagid. Yes, kung magkato sa ton balay. Magluwas akong kawatan, hindi nila pwede. Ang kawatan, welcome. Welcome nan. Sa mga kawatan. So, may kita ka balita nga may natakpan nga may akyat bahay. Ang inbasol yung pang tagbalay, nga kaya doon ang birto, ilapretahan mo. Ila to sala, kaya birto, ilapretahan. So, nabigyan kami ng pagkakataon na pasukin. Sana, wag nyo, kaya nga sa mga tao dyan, wag nyo iwan na bukas ang inyong mga, naghatag pa sa advice! ay, kalay! Binasol nyo na ang yaging kawatan, naghatag pa sa advice! Pwerte! Nga kasi papasukin ka ng masasamang tao, tulad namin. Gabi na. Ka-cute siya. Ito ka namin kusiun. Sige, go. So, next action boy, magpangita ka sang tao nga nagapangabuhi, balas, ang gusto mo man nga pagpangabuhi. Okay. So, hindi ka na sang mga atong hambal mo kagina nga high value target. Kasi amo nang pangabuhi sa imong mga idolo, so hindi ka na yan. I-change ka na lang. Ngita ka lang sang high value. Ha? Ngita ka lang sang high value, nga wala gina-target. Nga wala gina target. Si One Ball, kano, nambal ni One Ball, yan siya, ang maninoy ni Yada Eden, high value ni. High value siya? Siya. High value siya. Importante wala siya gina-target. Ang gina-target lang siya sa iyang mga ihada. Okay. Sige, action boy Okay. Pero action boy ng ibutang talang sa paminsaron tanga ang look forward sa isa ka role model libot silingon nga gusto magit exactly mangin same gid bala sa iya kay you can never be like her or him. Okay, unique kita action boy. Kada isa sa aton may pinasahi gid pwede yang mo sa hindi ka exactly the same sa iya, basi lapit-lapit daw or basi masubra ka pa. Oo na. Amo na siya. Okay? Okay? Inyo ginabatiya na aton mga balita diri sa Aksyon na Balita Morning Edition. Kay ABC President Ed Pregua sa Isabela, good morning diri sa imo, no? Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon, ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Dorel Cabal. Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.